Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, pitsa 2 na bulan sang Agosto, tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. Pagpaisol sa barangay kag isking nga eleksyones, unconstitutional kon pamatian ta ang election lawyer nga si Romulo Macalintal. Senior Citizen Party List na nga ba'y bulig sa DSWD paagi kay Tiglikom Tolpo kag NBI sa ayuda scam. Pati ayuda may skandalo. Presyo sang gatong ba, may ara rollback, may ara saka. Ini nga mga balita kag isyo idulong. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man. 41 pero antes sang aton mga balita kag isyo, unahon ko lang niyo, sa nagahilapit nga anibersaryo sang Aksyon Radyo Bacolod. May ara kita dakop ka, daog karulita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Nami ni kay may mga kalingawan kamo samtang nagapamati kamo sa mga programa sang Aksyon Radio. Ari ho, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod on air man o kon Facebook nga ang madakpan nga nagapamati hatagan kamo sang kupon. Kon magabutan ang numero sa imo kupon, oy, gilayon ka magkadto personal sa Aksyon Radio, dala ang imo kupon para magpatiyog sang aton dakop ka, daog ka rulita. Sigurado ma-enjoy kamo sini. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga tubtob sa ugto, Action Reports First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, mga drama naton, Barangay Size 84 o kon Size 84, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Siyudad sa Bacolod. May tub-tub lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong dire sa istasyon. Ari pagid, ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kagabi, programa This Is My Life, drama nga mensahe sa pagigugma, timbangan sa katarungan, purte nga ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tub-tub las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong dire sa Waragwagan. Ang magabutan nga taga Banwa kag siyudad Sagwa sa Bacolod may tub-tub las 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod. Ambot silingon karon abi Martes magabutan ka, may ara ka kay gayunan Miyerkules tub-tub alas 5 sa pagpadulong sa Aksyon Radio. Of course, malayo-layo gawa. Ang mga premyo, gilayon makuha mo. Hindi kaya maghinulsol nga makabiyahe, kabialin sa Murcia, alin sa Bago, kay pagpuli mo, sigurado may bit-bit ka. Ang promo namon magasugod Agosto 15, tubtob Setyembre 17. 5 ka semana ang promo nga mayara sang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado o kun total nga mga 60 katagdaog. Ana siling ko kay na may dalon kagitpuli, hindi ka maginulsol, magpatiyog ka rulita. Kung jackpaton ka may cash kagadala puli,
may gift checks ka, dala puli, may appliances ka, may cellphone ka, may bugas ka. Ang botsilingon, sa rulita, wala iya sang digado, wala sang bakante. May igoon kagid. Ang botsilingon, may dalon kagid pa uli. Ining draw may presensya sang representante alin sa Department of Trade and Industry o kon DTI. Oy, panumdoma, nagaedad 18 pasaka lang ang pwede makainta sa promo. Klaro? Oh, inta na kita. Kag magdaog. Nami, no, magpatiyog karulita bla. Kuba-kuba dugan mo, piyo ya mo, nga may daog ka. Arulita, ya wala bakante. Puro premyo. Oh, pasakop na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Mabalik kami pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet. Ang ginahulat sang tanan nga barangay kag iske nga eleksyon. Kay man matunog subong nga pagpaisol naman sang eleksyon sa barangay. Karon nagwa naman ang isa ka abogado, siling niya unconstitutional kon pamatian naton si election lawyer Romulo Macalintal. Siling niya sa mga mamalida ang ideya ninyo nga pagpaisol naman sa eleksyon sa barangay sa Disyembre tuig 2025 nga ikaapat na ini nga pagpaisol nya karon klaro na kag ginapahibalo sa pumuluyo nga ang ginahimo ninyo unconstitutional. Siling niya, ang termino sa barangay officials hindi pwede ipaisulon kon pamatian ta ang layi. Kay ini siya naglapas sa kinamatarong sa mga bumuluto sa pagpili sang ila lideres. Siling ni Macalintal, kinahanglan nga mahibalan sang tawo nga ang poder sang Kongreso sa pagpospon sa sangguniang kabatan nga eleksyon wala ini nagadala sa pagpaisol sang eleksyon. Ang konstitusyon siling ni Macalintal nagahatag lamang sang poder sa Kongreso agod nga i-fix nila ang termino sang mga barangay opisyal apang wala sila sang poder sa pagpospon sini. Unconstitutional bangod ang holdover position sang mga nagapungko sa barangay. Ini sila hindi dapat nga magtiner sa pwesto, dapat ini sila nga kada abot sang tal nga tion nga may eleksyon, eleksyonon kag hindi sila pag i-appoint. Wala sang appointed, eleksyon gid. Siling ni Macalintal, wala sang anuman nga layi nga naghatag sang kinamatarong sa pagpaisol sang eleksyon. Kay ang barangay gintagaan lamang sang 3 ka tuig nga termino. Kag posible ini kon hagad naton paisol daw hindi naamo, daw ginalapas na naton ang konstitusyon. Kay hindi ini ara sa poder sang mga mamalidha. Tilan taon ta kon ano ang mangin reaksyon sini sang Kongreso kag iban nga mga mamalida nga nagaduso gid nga paisulon gid kay kanugon sang bilyones nga ipreparar pa sa mga pandemic. Ang eleksyon dapat ipatuman sa natalana nga panahon. Daw ga kalipay ang iban ganimo nga mga barangay official sining pagpaisol, pero ang pumuluyo gakuriit mailang kon maayong opisyal, pero kung lawlaw kagula gibunuhatan ga inibwal ang pumuluyo amo na dihamak ang nagparehistro kay gusto ginila eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for... Sabit ko lang ini makadali ang pagpatuman sa mga kompanya sang gatong ang mga produkto sang petrolyo balo ka bisan matuod nga nagpatong gawa sang presyo ang gasolina pero nagnubo naman ang diesel. Ang inalagas na dire ang diesel gid kay gin kata nila 75 sentimos kada litro ang kerosene, subong man may ara man sila ginkaltas nga 60 sentimos kada litro sang diesel. Amo lang galing na may saka jutay ang gasolina. Ti ang gasolina daw hindi pa tama kataas gid. Ang diesel gid ti ko mag-asod-asod 5 ka semana nga bisan gamay-gamay lang kaltaso nila ang presyo sang diesel nga magnubo kay kalaban ginagamit sang aton sini mga driver taxi kaman kag di pasayro nga salakyan diesel ang ginagamit nila kay nagapati sila sang una nga diesel barato adyos kay bumaliskad umibwal gulpi ang diesel ti kundi ang gasolina medyo nagnubo-nubo gawa. So ang balita mas bintahan na lang ini kay gin panubo nila bisan may pagtaas ang gasolina pero ginalagas na di nga padayon magnubo ang diesel kay amo gini nga nagpunga-punga ang mga driver bangod sobra kataas sang presyo sang gatong sa diesel o kon krudo. So, epektibo karong nga adlaw amo ini ang mabatyagan sang aton sini mga driver. Bisan paano ang diesel sige-sige for another 2 pigi ka semana kung tani nga may ara pagidurback sa diesel makagulugin hawa na kag makadawa-dawa na ang aton mga driver kag makayuhom-yuhom naman ang ila mga operator sa ila sini ginahatag nga arkila base kon magulo eksakto na kag maamat-amatan bayad ang resto sang nagililigad nga mga binulan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 2. Mabalik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod.
This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio!